Nagapanguna na sa probinsya sang Negros Occidental. Balita national, kaso sa COVID-19 sa Pilipinas masobra na 237,000. Home quarantine para sa mild o asymptomatic COVID-19 patients ginapanugutan sa DOA. Mayong aga Bacolod, may aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Karon nga adlaw Lunes, Setyembre 7, 2020. Mopod kay Aksyon Boy Duran, ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. May TC ang Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Alright! Good morning, Action Boy! Kag sa aton nga mga ka-aksyon. So, welcome sa Lunes edisyon sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1, Action Boy. Good morning, Action Boy! Good morning, Aksyon Dorel! Yes! So, wala nga pang tamyo at lanay kay matarang ubra ko din na yun. yes, perfect. Mubra ka ibang level. Good morning kay Christine Menyes Villalobos, members ng Energy Fans Club, Action Boy. Mayong aga, Christine. Early pa nagbugtaw si Christine, in fairness. Yes, wow. Correct. Duduan mo na siya natandaan kung yun mong. Kaya Imelda Hongo or Hongo, hello, good morning sa Bacolod from Japan. Action Boy, kaya nga flag. Japani, di ba? Kita mo na? Nang isang red. Yes, correct. Kaya Judenia Sarmiento, Puig, Lazaro. Puig, Lazaro. Good morning man. Kay Sir Edwin Pineda, raman siya. Kay Pinky Terwell. Happy Monday morning, Action Boy and Action Dorel. Still watching live from Barangay Villamonte. Keep safe, thank you. You're welcome. Kay Jonah Gion, good morning, ka-aksyon. Kay Tito Coliomar Gacho, nag-monitor sa Manila. Kay Maricel Bes Marande, mayong agaman. Michael Joseph Hilado, good morning, ka-aksyon. Happy Monday. Action Boy kag ever pretty Miss Dorel. Wow, thank you. Gam-monitor lang diri sa handumanan. Stay safe and stay healthy sa aton tanan. Yes, ang mo ginang importante. Kaya Mike Javier, good morning, Action Dorel kag Action Boy watching dra sa may sumag. Okay? Kaya Christine Nambalya, good morning man. Sa Energy Fans Club kag sa tanan nga taga Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Happy Monday. Keep safe mga ka-aksyon. Kay Ligay Achivar. Good morning mga ka-aksyon. Ramon and Lucy Achivar. Thanks. Okay. Raydan Velasco. Good morning Action Radio. Good morning. Guapa Dorel. Thank you. Barangay Handumanan siya. Okay. Kay Melvin Piña Fiel. Dara naman sa may Makati City. Good morning. Labayan Eduardo Jr. Naunay ko diyaw. Nag-loading sa ako. Kaya Labayan Eduardo Jr., mayong aga man, lovely, ga pasunting, mayong aga, Anatela Laurente, da sa may Japan mangyapon. Kaya Helson Tejada, sa may La Carlota City naman. Joel Alegato Jimenea, good morning, Action Boy and Dora, watching from Cityville, Estefania, stay safe. Kaya Sana May Rodriguez, good morning, ka-action from Qatar naman siya, Action Boy. Sige, Mayon na pagpamati sa Qatar. Keep safe, gidera. Ikaw, mera ka da?
Dili lang kay... Si Nora Coelho na. Selyado, Araman siya Action Boy. Taga-load, di ka nga to niya no ho. Tiyog lang. Gani, gabi siya, guraton internet ay. Kay Pretty Mahilom, good morning man, God bless and keep safe. And sa tanan nga nag-celebrate sa ilang birthday, subong adlaw Action Boy. Happy birthday, good na? Correct? Correct. Yes. Kag Action Boy. I think you're correct. Kag sa aton mga ka-action lang bala Action Boy, medyo pasensya lang sa subong sa mga dala no, no? Kaya yung maid-id nga gina-check. Remind naton subong adlaw is Monday. Ang tanan nga ang magamit mo nga home quarantine pa sa Bacolod ang may numbers nga naga-end sa 13579. Correct. Add numbers. Amo na ang makagamit. Ang 02468 hindi pwede. Buwas pa. Sige. Standby kita na sa aton mga balita lokal. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:09, sa detalye na sa mga balita lokal. Nagapilar si Bacolod City Mayor Revilio Leonard Diaz sa National Interagency Task Force kag National Task Force nga respetohon ang kaugalingon nga health protocol sa syudad. Ang sulat sa alkalde naka-address sa ilanan day DILG Regional Director Juan Jovian Ingeniero, Chair sa Western Visayas Regional Interagency Task Force kag Office of the Civil Defense Regional Director Jose Roberto Nunez, Chair sa Western Visayas Task Force nga nagapangabay sa paghimo sang favorable endorsement angot sa urgent appeal sa Bacolod lakip na ang pagtugot sa padayon nga pagpatuman sang kaugalingon nga local health protocol sa mga returning residents. Una dire, nagpapanaog sang mando ang NITF sa Agosto 19 nga mga returning overseas Filipinos nga may negative RT-PCR result ang kinahanglan nga dalon na sa ilabalay sa pag-abot sa airport o kung seaport kag hindi na kinahanglan nga magsunod sa protocol sang receiving LGUs. Apang sunod sa alkalde, ang National IATF ang nag-issue man sang Resolution number 67 sa Agosto 31 nga nag-require sang gilayon nga facility-based quarantine o kon isolation sa tanan nga returning citizens, suspect kag probable man. Para kay Leonardia, dapat sundon ang sang syudad ang Resolution number 67 sang National IATF tungod pareho ini sa karon nga health protocol sa syudad nga nagahatag proteksyon sa pumuluyo. Nagpanguna na ang domestic cases sa records and COVID-19 confirmed cases sa Negros Occidental. Sa datos sa ginpresentar ni Provincial Incident Management Team spokesperson Chacha Magallanes Tan, as of September 5, 2020, pinakamadamo ang domestic cases nga may 624, ginasundan sa locally stranded individual nga may 507, overseas Filipino workers nga may 189, frontliners nga may 45, apor nga may 22, kaso sa iba nga probinsya apan nakatag sa Negros Occidental duha, kag pending classification 12. Sa kabugusan, naglabot na sa 1,401 ang mga kaso sa bugos nga probinsya, active cases 723, ang nakarecover sa 166, kag 12 ang napatay. Ginaresto naman ang isang tricycle driver matapos ginaligar nagbuyayaw sa pulis nga assign sa Sumag, Bacolod Bago border check-up point sang Domingo sang aga. Ang ining gindakop ginikilala kay Louis Boy Tubal, 25 anyos, sang Purok San Jose, Barangay Sumag, Siyudad sa Bacolod. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Gilbert Batiles, ang OIC sa Police Station 9, las 3 sa kagahon sa nag-agi si Tubal sa border halin sa Siyudad Sambago, kag sang ginpadulog sang pulis agud pangitaan sang dokumento, wala ini sang may mapresentar kag sa baylo ginbuyayaw ang otoridad nga nagausisa.
Bangod sini, ginendorso sa Police Station 9 si Tubal kag preso na karon sa custodial facility sa amo nga police station. Pilason ang bata matapos ginlabo sang amay sa Purok San Jose, Barangay Salong 6, Syudad San Cabancalan. Ang biktima ang ginkilala kay Albert Apatan, 38 anyos, samtang suspect ang ginkilala naman kay Joe Maria Apatan, 60 anyos, na nagapuyo sa mga lugar. Sa panuaron sang bata, upod man sila kaon sa pamahaw sang iya amay, sang naglalisay kag gilayo nagkuha sang binangon ang sospetsado kag ginlabo ini sang makapila ka beses. Nagpalagyo ang suspect matapos mahimo ang krimen kag padayon pa man ang investigasyon sa otoridad angot sa rason sang krimen. Wala na nagaginhawa sang matarupangdan siya makaangay nga manog pakilimos ang isa ka ginabulanta 70 tubto 80 anyos nga babae sa gwa sa simbahan. Ang napatay gikilala nga kay Sharon Montibon, apang wala sa eksaktong address nga mahatag makaupod sini nga mga manog pakilimos. May naghambal nga taga Barangay Banago, Handumanan ka Granada. Sunod kay Father Chris Gonzales sa simbahan katedral, posible nga napatay ang ining tigulang sa bangod sa edad kasa sitwasyon sa iya pangabuhi. Doon pa ni Gonzales, madugay na nga tinuing nga dira na nagapuyo ang napatay sa piyak nga makapilanan nila ginhinyo nga idul o inipauli sila puloy-an upod sa ila mga kaupdanan. Palayag pa ni Father Gonzales, ginabuligan nila ini sa ila masarangan kaangay sang paghatag sang pagkaon. Arestado ang ginaligar drug pusher pagi sa bypass operation kahapon nga daw sa September 6, 2020 sa Barangay 31, Syudad sang Bacolod. Ang suspect ang ginkilala kay Andrew Shah, 31 anyos, nagapuyo sa amuban nga lugar. Sunod kay Police Lieutenant Danilo Laron, officer in charge sa Police Station 6, si Shah ang ginakabig nga street level individual kag naktuhan nga nagbaligya sa ginasuspetsuhan shabu sa police nga nagpakuno-kuno nga akon sa pulis nga pusher buyer. Na-recover sa suspect ang sa plastic sachets sang ginasuspetsuhan shabu nga may nagabalor 20,000 pesos. Si siya ang preso karon sa Police Station 6 kay nagapatubang sa kaso nga paglapas sa Section 5 kag 11 sa Republic Act 9165 ukon pagbaligya kag paghupot sang illegal nga droga. Nadakpa naman ang isa ka job order casual sa Talisay City Government nga assigned sa sports matapos ang bypass operation sa otoridad sa Hacienda Carmen, Barangay Dos Hermanas, Ciudad Santa Talisay. Ang nadakpan kilala kay Hernando Posadas, 38 anyos, pumuluyo sa amuman nga barangay. Nakuha sa kay Posadas ang balor 27,200 pesos nga ginapatian shabu, 1,800 pesos nga benta kag 500 pesos nga bypass money. Sunod kay Police Major Jigger Jimeno, ang hepe sa Talisay PNP, si Posadas ay katatlo na ang empleyado sa Talisay Government nga ilan natakpan sa illegal nga droga. Dugang pa ni Jimeno ang ining suspetsado nga nakabing nga high-value individual ukon HVI. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Kag sa ato naman mga ka-aksyon,
Kaso sa COVID-19 sa Pilipinas masobra na sa 237,000. Samtang home quarantine para sa mild o symptomatic COVID-19 patients ginapahanugutan sa DOH. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Right, lewat good morning sa aton nga mga ka-aksyon. Yes, good morning, mga ka-aksyon. ka-aksyon. Kay ano na ta, Action Boy? Pretty Mahilom. Kay Pretty Mahilom. Yes. Aha, okay. Okay po, wala ko makita. Pretty siya, Action Boy, pero gahipos lang siya. Kay kabalo ka ang hipos sa Bisaya, hilom. Hilom. Hipot na. Masya ha? Heart, you, Flor de Lisa. Ay, good morning. Yes. Blooming ka na si Guapa ba? Always and forever. Always and forever. Neo, Salamat. Sir says, good morning, Aksyon, Dorel Boy. Good morning, man. Sakay Miriam Bilyasa Binoman. Aga mo ito sa Alangilan, of course. Mary Jane Mendoza. Sakay Mitch Yulo. Shout out na kay Jan Ripal Milios, kay Dairy Milk Allen, abo ka budlay sa mga ngalan. Bernadette. Doon ka alien ka na, Action Boy. Allen. Budlay, galing kasi hindi ko kakakuan bala. Basta hindi bala mo atong pronunciation, bala, Action Boy. Kay Ma'am Bernadette Lacson, Grace Ginglo, good morning. Sakay Vanessa Mayo, well, hello again. I had a perfect weekend sa Trump's Boat Parade la gali sang weekend niyo dito sa Mississippi River. Bala ka kadto ka na to. Wala pa. Sa paano ko'y river pa lang so far. Sa Okay lang. Bago River pa lang. Bago river, medyo kay laba-laba. Sige, good Kaya naman na morning. si Trump. Kaya sila mag-araw pa si Trump. Kuro yun, no? Basi may boat mo na siya. O basi mga boat lang nga may tsura ni Trump. Helen Wasta, Nora Cuello Celiado, good morning man from Kuwait. Gracia Horvidalia from Silay City, of course. Sa kay Mona Carmona, good morning, Mons. Kay Tilo Chong. Great lang ko na happy birthday sa kay Hernan Palasol sa barangay Binunan, Batad, Iloilo. Magaling barangay nila yaw. Gabi, no? Binunan. Kala, wala ginlampusan. Binunan lang siya, Action Boy. Binunan. Happy birthday! Sino Happy tuliwat, Action Boy? birthday. Hernan Pilasol. Happy birthday! Kay Gladys Bebe Constantino, Joe Art Halandoni dra sa Art Spring Purified Water sa Celine Homes. Yes, Good mayong morning. aga sa inyo. Sa kay Josefa Cabrera, sa kay amigo natin Elmer Halea. Ay, by the way, condolence sa pamilya Halea, no? Nagtaliwan ni Ligad amigo kumana nga father nila, no? Isa man sa mga friends ko sa dito sa Bago, no? Sa kay Kapitan Leopoldo Duran Jr., good morning. Diya ka to? Kay si Jolen, Action Boy, Alvior, mayong aga. Elena Kiman, good morning, Action Boy and Dorel, watching live from Celine Homes, Mangyapon, Action Boy. Sa Barangay Stefania. Kay Kinshin, Polidario, wala ta ko no sound. Ga-indoors kami na, basta wala kami sound. Thank you. Kay Lloyd Bituon, Action Boy, kag Dorel, good morning, God bless, keep safe. Kay Cory Vidaha dira sa Kuwait, mayong aga. Susana Rizuma, kay Pablito Onofre, good morning ka, Action Boy, pag-greet ko lang sa amigo niya, birthday man subok, Action Boy. Happy birthday kay Rolando Guevara. Siling niya Pablito Onofre, more birthdays to come, God bless. Kay Margie Gion, good morning, Action. Kay Miss Seven Heaven, may agaman. Kay Eddie Rio, good morning. Samso, Jaime Alin. Kay Susana. Si Susana. Sanso. Susan. Okay. I've learned a lot. Kay Geraldine Agosto, good morning, Action Radio. Kay Mary May Jane. energy gid siya. Yes. Ga ano gid siya, ga teary-eye gid siya nga do ka happiness, Black Action Boy. Kay Araciles kasi si ano man ni auntie na ko dira sa may Mindanao, Action Boy. Nagapamati sila through Facebook Live. Kay Xavier John Philip, ay Action Boy, sa boyfriend ni Action Ann. Nagapamati sila. Muna siya? Yes, Okay. good morning dira sa may Bradcoport. Okay. May na daw pagpamati. Kay ano ni? Giovanni Duhingog. Good morning, Action Boy. Monitor always airport
ano ni? Ano ni? Kalong-kalong. Kalong-kalong. Okay. Kalong-kalong airport gali. Sabi ko calling. Calling. Kalong-kalong. Kalong-kalong gali. Kaya Marie Asop, mayong aga. Yes, God bless man. Actually, gabasa lang ko ay nadula. Gabasa lang ko di Aksyon Boy, pero nga kontsura, hindi ko makita, naka-black lang siya tanano. Kiset. Nagbalik na ito ng internet. Actually, sa internet na ni Aksyon Boy mo. Kaya Marie Asop, nag-greet ka na. Melissa Nardo, good morning. Kay Amir Ansare, kamusta Pilipinas kun Aksyon Boy ano niya, business na siya Aksyon Boy. Sige. Thank you so much mga Kung hindi ka-Aksyon. siya business, kuha na siya ng wali. Ha? Wali. Wala. Wali Ba? Business kid? Do ka mama. Kung wali. Hindi. Business. Kay Carmelo Xavier, man Aksyon Boy, good morning, Bacolod. Good morning, Kundiin mo ni siya nga lupalop sang Earth ga monitor sa Aksyon Boy, may landa ka pagpamati. Kilala mo? Hindi. Awa. Gigreet ko lang siya. Kay Regina Ferrer gali, oy, gamusta ka mo da? Sige. Balo kay hada ko niya bata mo. Standby na kita sa aton mga balita nasyonal. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:25. Detalye na sa mga balita nasyonal. Naglambot na sa 237,365 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 matapos na dugangan sa 2,839 kabag-o nga mga kaso. Ang probinsya nga nanguna sa may malabo kaso among NCR nga may 1,170, Negros Occidental nga may 195, Laguna nga may 190, Cavite nga may 182 kag Rizal nga may 154. Ginanunsyo man sa DOH ang 23,074 ka recoveries nga nagdala sa kabilugan nga nag-ayo sa 184,687. Nagdugang naman sa 85 ang napatay kag nagdala na karon sa total death toll nga 3,875. Ginpahayag sa Department of Health ug DOH nga ginapanugutan ang home quarantine para sa mild kag asymptomatic COVID-19 patients sa pangdapat distrikto nga sundon ang guidelines. Suno kay DOH Under Secretary Maria Rosario Verriere, wala nagbago ang protocol sa agensya angot sa home quarantine, apang ang importante ginasunod ang quarantine protocols. Dugang pa ni Verriere, kung mag-home quarantine, dapat wala sang pamilya nga makonsiderar nga vulnerable sa balay kag dapat ginamonitor sa Barangay Health Emergency Response Team. Samtang ginklaro ni Verriere nga ang home quarantine hindi lamang isahanon nga rason sa community transmission sa COVID-19. Nagpagawa ang Department of Science and Technology sa frequently asked questions para sa development ng COVID-19 sa Pilipinas. Bilang chairman sa Sub-Technical Working Group on Vaccine Development, ginpangunahan sa DOST ang inisyatibo sa kooperasyon sa DOST Vaccine Expert Panel kag DOST Philippine Council for Health Research and Development. Suno kay Secretary Fortunato de la Peña, ang programa kabahin sa pagtingwa sa gobyerno kung maghatag sa publiko, ahensya sa gobyerno kag institusyon sang masaligan kag up-to-date nga mga impormasyon sa dalagan sa COVID-19 development sa pungsod. Ang FAQs list magasabat sa pamangkot kung paano ang vaccines magtrabaho agud nga mapunggan ang masakit. Ang ilang development lakip na kung ano kag kung paano ang pre-clinical kag clinical trials ang patigayunon sa Pilipinas. Ang risgo kag benepisyo sa mga mag-intra sa trial, mga tikang gidahimo ug masiguro ang safety sang vaccine kag general process sa pagpatigayon sang clinical trials.
Ginaduso ni Quezon City 1st District Representative Anthony Peter Crisologo ang pagtukod sa emergency immunization program nga nagahatag sang prioridad sa mga vulnerable sector. Suro kay Crisologo, tuyo sa House Bill No. 7463 ang mga matagan sang immunization services ang vulnerable kag high-risk group sa panahon sing outbreaks, pandemic, epidemic, kag iban pa nga public health emergencies. Dugang pa ni Crisologo nga paagi sa hagna ang gobyerno mayara sang control sa kondisyon sa panahon sang health crisis kag makasalbar sang mas madamo nga kabuhi. Nag-file naman sang hagna si bagong henerasyon Party List Representative Bernadette Herrera nga tuyo matagan sang proteksyon ang mga couriers sang items nga ginbakal sa mga e-commerce platforms pareho sang Lazada kag Shopee. Ginasaad sa House Bill sa No. 7559 o kanang Magna Carta of E-commerce Delivery Personnel nga matagan sang proteksyon ang mga e-commerce delivery contractor paagi sa paghimo na lamang sang cashless payment para sa mga home deliveries kag maparaugan sang penalidad ang nagkanselar sang cash on delivery o COD transactions. Suno kay Herrera, ang mga courier makabigman bilang frontliners, rason nga dapat tatagan sila sang mas ginpasangkad nga proteksyon sa panahon nga ang pungsod padayon nga tinghwa nga matap na ang COVID-19. Kag sa katapusan nga balita national, nagdangat na sa 13,705,186 ka pamilya ang natagan sa ayuda sa Department of Social Welfare and Development sa idalom sang Social Amelioration Program o KUNSAP. Ang nasambit nga kadamuon ng records ng DSWD tubtob Setyembre 4, 2020. Dugang pa nalabot naman sa 82.1 bilyones pesos ang napagwa nga pondos ng DSWD para sa ikaduhang nga tranche sang ayuda. Sa karon nagapaday ng paghatag sang financial assistance, lakip na dire ang wait listed. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Inyo ginmamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,